Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Kamusta naman mga pinalanggan nato ng mga tagpalamati? Maulanon. Matunaw nga kahapon na nun para sa atong tanan. Pangamusta sa kutob sa malabutan sa atong pagpangalagad karon nga hapon sa This Is My Life. Lunes nga edisyon, Enero 11, tuig 2021. Pagkatapos ng New Year, 11 na kaadlaw, na kadasikid kag sa wala lang naton mapaktan, lain na naman nga mga pagtilaw ang aton ginapangatubang sa karon. Pero syempre, kita padayon man nga nagabato, padayon man nga nagapakapag-on, padayon nga nagapakaisog sa pagatubang sa mga pagtilaw sa karon. Ilabi na sa aton mga kauturan. Mga kauturan naton nga nahulan dala sa norte nga bahin sang Negros, sa sur nga bahin sang Negros, kag sa pila ka bahin sang aton pungsod, dulot sining dalagan sa aton panahon. Masubo man, pero di ba? Masubo, pero sige-sige lang. Muna siling lang, sige-sige lang, pulo padayon lang, go-go lang. Para sa aton sa mga palangga ng mga tagpalamati. Kamusta ang aton mga senior citizen dira? Pero makahimo pa kita sa pagyuhom kag sa pagkadlaw sa pihak sining aton ginapangatubang sa karon. Okay, updanay kita iya tub-tub tak na stress sa sininga kahaponanon. Sa mga palangga naton nga mga tagpalamati diri iya sa Banwa sang Bacolod, sa central nga bahin sang Negros, kag sa Negros Oriental. Aton man pagpangamusta sa inyo tanan. Ara kita nagaupod sa inyo mantag sa kasitwasyon, kag kabalo man kita nagaupod man kamo sa amon diri sitwasyon. Sa isla sang Guimaras, dira man sa isla sang Panay, sa apat ka mga probinsya, kamusta kamo dira iya? Sa probinsya sang Iloilo, Antique Rojas kag Capiz, sa malabutan man naton dira sa May Masbate, kag sa bahin sang Palawan. Okay lang. Padayon kita nga mag-aampo, amo ginaiyang every afternoon ang ginapahinomdom ni Tita Wilma sa inyo. Padayon kita nga mag-aampo. Padayon kita nga magapangamuyo kag magdangop sa mahal nga Dios. Sa itong mga sitwasyon sa karon kinahanglan padayon kita nga mabakod, no? Sige. Importante makapangita kita sang aton kalanon adlaw-adlaw.
Te, when we say of kalanon, anong sundan nyo daw panyaga? Dumduman ko itong nakamit lang ko di sang glaway na ko di yun. Adobo nga takway, ba may nagsiling tawi, padalaan ta kada takway. Hindi luto na lang, di takway, kaya hindi na ko kakiskil. sang sang balagon, sang takway. Pero okay lang. No, madamo gid nga salamat ka. Pero hindi na kamo magpagamo. Relax lang kamo dira bala. Importante diri thanks sa kahapon Lunas tubtub Sabado updanay kita sa inyong mga radyo. 684 kilohertz, di ba? 684 kilohertz sa inyong mga radyo. Kag syempre sa mga mahilig sa social media, ara kita nag-updanay sa Facebook Live. Paagi sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Kag dira syempre sa Facebook page ng Action Radio Bacolod magluwas ang mga live videos sa mga public affairs program diri sa aton sa Action Radio, ang mga matahom neton nga mga drama, ang mga update man sa mga nagakatabo diri iya sa Dekbanwa sang Bacolod probinsya sang Negros Occidental. Dalag ko nga mga balita sa palibot sa aton pungsod kag sa bugos nga kalibutan. Pero tanan nga mga matipon within 24 hours sang Action Radio Bacolod News Center inyo gidya mabasahan sa amon website. Pwede man kita ka-update sa amon website kag dira makita man ninyong tanan-tanan nga mga natipo namon nga mga dalag ko nga mga balita. Pwede ka mo ka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag isang pagyan sa YouTube. Pwede man kita maka-updanay. Search lang ninyo Action Radio Bacolod. So Action Radio Bacolod sa YouTube. Updanay kita Japon. Paamo kay na bala. Okay. Yes. Halong kag halong lang kita tanan-tanan. Kay ti kabalo kita sa sulod sang pila ka adlaw nga bunok, pagbubo sang ulan untat, may hangin pa. Hindi lang mapaktan daw makibot ka. Ti kabalo kita kahapon sa deriya sa aton sa Dekbanwa sang Bacolod, experience kita sang brown out nga medyo malawig-luwig man. Ti ina resulta man sang babas kung nga hangin ka mga pag-ulan, di ba? Kay diri sa Dekbanwa sang Bacolod ti may mga puno sang kahoy man nga nagkalatumba. Kung sa aton man nahibaluan dira sa malapit sa Bata Elementary School sa Barangay Bata nga may isa dira ka puno sang tar apple nga na tumbahan niya ang tatlo ka mga tricycle, maayo lang wala gid sang dako man nga nahalitan. Kag sa Barangay Takuling dira sa 5th Road sa Barangay Takuling, tumba man na ganing puno sang paho, di ba tawe? Yes. Kay ti mabaskog ang hangin pero maghuyo pa balang hangin inong wala pang ulan pagkatapos dugay bubas ko nga ulan no. Kag isa pagid ang poste man sang PLDT dira sa may Lacson, San Sebastian na amo nang hambal naton sa karon nga panahon. Amo na ni ang aton man pag-ulo aligmat pagbulubantay sa pihak sang aton paghuluhalong sa padayon man naton nga ginaaway nga pandemic ang COVID-19. Wow. Hay huo. Dira sa aton mga kauturan kun sa mga mahilig istorya malaning kay Tita Wilma mo, na? Istorya malaning kay Tita Wilma pero may kamaturan nga aton mga kauturan, mga kabataan, ang mga may edad na diri sa norte nga bahin nga dako gid nga nahalitan sining tubig baha nga ini. Kung maglantaw ka lang mag-scan ka lang sang imo dala cellphone, basta may internet connection lang ikaw, makita mo gid ang mga ginapang video sa mga pumuluyo man sa ila sinatag sa kasitwasyon. Makita mo mga kabataan nga mga basa, nagatungtong sa bangko, nagatungtong sa babaw sang atop, ato nagsaka sa puno sang kahoy, no? Kung ikaw pareho diriya sa aton, na daw hindi man gid kita dako gid nga nahalit, nagasakit ang imo dugha, nagasakit ang imo buot, nga makita ang amo sina nga sitwasyon nga wala ka man balasang mahimo, nga wala ikaw sang ikasangkol kag ikasara, na amo na nga sa nasiling na naton wala kita physical nga mahatag o kun anuman nga mabulig sa mga tao nga ini, kundi kita bisan ordinaryo lang kag
medyo okay sitwasyon naton, safe kita, wala kita iyagin baha. Ang pagpangamuyo man para sa ila aton kithimuon. Kay nga akon madamo kita nga nagapangamuyo para sa ila man safety, ang Ginoo hindi ginaya magbalibad. Masabat ginang Ginoo sa bisan ano nga paagi. Naging headlines ng Negros Occidental sa Balita Nasyonal, hamakon naton ina. Kay kadamo sang mga nahalitan, kid. Okay? Yes, Tita Wilma. Storya mo lang oras, malaw na 40, no? Wala, anyway, alauna 40, Action Radio Philippine Standard Time. Tita We, may magluwas man na sang masubo-subo nga balita nga nagakatabo sa iba naton nga mga kauturan. Lipot malang ni, pero masubo naman nga balita para sa aton mga drivers, no? Sa aton sini mga di pasahero nga mga salakyan, ang aton sini mga motorista. Ikaduhanan niya nga simana nga sunod nga pagpasaka sang presyo sa mga produkto sa petrolyo. Masubo kay nga, jutay lang makarga nga pasahero. Pagkatapos, masaka naman ang presyo sang ilagi na tugho nga gasolina o kung diesel man, pati ng kerosene. So, buwas sa aga, alas 6 ang aga, nagpag-advisory ang mga kompanya sang langis. Sa nakuha may nato nga informasyon, Tita We, sa gasolina, pila 85 sentimos. 85 sentimos ang isaka sa kada litro sang gasolina. Sa diesel naman, 30 sentimos sa kada litro. Kag sa kerosene, 25 sentimos sa kada litro. Masubo ina, pero wala kita mahimo, no? Sige lang, muna silang dito, padayon nga magatindog, mabakod ang tanan. Basta kinahanglan lang gid naton iya nga magpakabakod sang aton taludtod sa pagpangabudlay para kita makatibawas sa adlaw-adlaw nga tanan. Hay nga mga anak ka mo. Di maano abi ikaw, alang-alang ka man magibi. Kung magibi ka, may mahimo ka? Wala. Kundi maghulag ka kag magita ka sang paagi para makabulig sa imo gina angkon iya nga kabugat sa imo pagpangabuhi dira. Good vibes ba? Hindi mo hambal na itong sang pagsulod sang New Year 2021. Mga good vibes lang, mga maayong mga dulumdumon sa pihak sa mga pagtilaw nga ato naman ma-encounter throughout the year of 2021. Oo, natawi. Dumatangso, mansipon ko si mo. Pero hindi dali lang gid. Sa dalagan anay sang aton sa ni panahon, halin sa aton sa ni Weather Bureau ang pag-asa, no? Kita diri sa Visayas, bugos nga Visayas kag Mindanao, ano ang gina-experience tamagal umon nga kalangitan, lapta-lapta nga mga pag-ulan kag pagpanaguob, inabangod man sang tail end, ikog sang frontal system, kag ITCZ o kung ining Intertropical Convergence Zone. Masubo man, no? Iban nagakaapektuhan tungod bagyo. Ato niya, frontal system, ITCZ, damo sa mga ginabaha. So, pagbulubha-baha, landslide, posible man nga magaluntad sa tiun sang mga pagtupa sang kasarang nga pag-ulan tub-tub mabaskog man nga pag-ulan sa bahin sang Visayas kag Mindanao. Ining tail end sang frontal system o kung shear line nag-aapekto sa eastern section sang Visayas samtang ITCZ naman nag-aapekto iya sa bahin sang Mindanao. Kag sa northeast monsoon, sa Luzon, ang nag-aapekto naman to sa ila ang amihan, ang northeast monsoon. Tining northeast monsoon, nagadulot man dito sa ila sang magalumon nga kalangitan, may mga pagpanaliti kag pag-ulan sa bahin sang Cagayan Valley, sa Cordillera Administrative Region, Bicol Region, Aurora kag Quezon. Ang iban pagin nga bahin sang Luzon, pagulugan tumagal umon nga kalangitan naman nga may panalagsa nga pagtupa sang ulan bangod man sang amihan. Sa nahambal na naton diriya sa aton amo na to, no, tawe ikog sang frontal system.
Western Visayas kita, ari, na magalumon ang aton kalangitan, nga may pagtupa sang laptalaptaman nga mga pag-ulan, ina tungod sang ITZZ. No? So, ginapalabot ang posible, pagbaha man, landslides tungod sang pagbaskog sang ulan. So, ina man ang istoryahan naton karon. Sa tiun sa mga pagbaha-baha, ano mga dapat naton himuon. No? So, for your information naton nga segment, bantayan naton ina. Kag ang temperatura, ting iban niya, do hindi magbangon, Tita We? Yes, do hindi sila magbangon, kay ti matugnaw ang aton temperatura. No? Diri sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, ang aton temperature is from 24 to 29 degrees Celsius. Kita nyo ang silak ni Haring Adlaw? Ano pagkakita mo kay nalipdan iyasang madamol iya nga galom, Tita Wilma? Pero nagbutlak siya alas 6:24 kay ina sang aga. Magatunod naman siya karon alas 5:44 sang hapon. So, ina ang aton sa ni update halin sa pag-asa nga aton man gindulong sa inyo sa siningation. Kag gamay man nga update tawe be, no? Refresh lang naton sa ilang update sang COVID-19 cases diri sa Dakbanwas ang Bacolod, kag syempre probinsya, kag sa aton man rehiyon, kag bugos nga Pilipinas inahalin from Department of Health Region 6 and Department of Health National, kag from World Health Organization. Ha? Sa aton man diri sa Dakbanwas ang Bacolod may 8 nga nagdugang, kag karon ang kabugusan sang mga infected na sang coronavirus 5,629 na amunang record naton diri sa Dakbanos sang Bacolod. Ang probinsya sang Negros Occidental ang nagdugang dili anom na kag may kabugusan na sa karon nga 6,446. Kag sa bugos naman nga Pilipinas, ang suma total sang infected sang coronavirus 487,690. Kag sa sina nga numero ang mga nag-alalayo o kung naka-recover nagalabot naman sa 458,198. Kag ang record naman sa World Health Organization sang mga infected sang COVID-19 sa bugos nga kalibutan ara ay 90 milyones na sobra. 90,689,735 ang mga ginbawian sang kabuhi tungod sina nga virus malapit na sa 2 ka milyon. 1,943,099. Hamakin mo na. Amo na siling kita, di ba? Na istoryahan naton diri nagwa sa mga balita nga may bago nga mga variants ng COVID-19, indi gid kita magsalig. Indi gid kita magkumpiyansa. Kinahanglan gid naton ang dugang nga paghalong kag himuon gid naton ang mga health protocols kag ang mga restrictions. Indi lang sa aton kaugalingon, kundi pati na sa tag sa kamiyembro sang aton panimalay kag sa aton man palibot. Ang pagsuksok sang ano ganit tawe. Yes, face mask. Una, ang face mask kinanglan o galiun mo na ginaiya. Di ka na gin malipat, no? Impon ka bala subong sa mga tao, magwa ka, ikaw lang wala face mask. Pag liso mo sa piyak, liso mo sa wala, liso mo sa tuo, may mga face mask ang mga tao. Daw ikaw na huya sang una, maka-face mask ka, maglibot ang panulok mo, ikaw lang isa, nahuya ka, kay masiling na sila ay abaw kadelikado klase tao do into, na? Pero subong, kung wala ka face mask, mahuya ka. Kag kinahanglan gid, maghalong ka, kag magkahadlo ka. Sa face mask, face shield, observe gid ang social distancing, na himuon ta gid na mga anak, hindi gid kita magsaling, na? Kag magluwas man sina ang aton alcohol. Ako bisan daw isa lang na uwag klabot sa kadangaw nung suludlan ko sang alcohol daw 2 inches lang na basta may ara lang ko nga in case bala may piswit ka sa palad mo kag himasimason ang imo nga duha ka palad kang mga tudlo, no? Kinahanglan gid mga anak. Okay. 1:49 Action Radio Philippine Standard Time.
Aton daan ay mga kauturan nga nagakinanglan bala sa mga fresh flowers, mga labas nga mga bulak para sa inyo man mga palangga. Sa inyo man mga kapamilya nga nagakinahanglan sa mga bulak or anuman nga mga events nga kinahanglan gidikuran sa mga fresh flowers ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center, Ferrero Street na ara lang dira ang Johnny Dossi Flowers Den. Pwede ka mo makakontak na cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara si Maymay kag si Tintin. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa Okay, hi and hello lang dira sa mga palangga naton nga mga tagpalamati sa iton na Facebook Live. Yes, kay Noel Quintanilla, mayong hapon, Noel Quintanilla Umania. Di na to nadula siya. Makita ko lang na karon, mahalin lang ko sa puno kay karon masabit naman ang iba. Yes, ara siya mga taga Maaw dira. Good PM Tita Wilma pamati kami diri sa Maaw samtang nagapangapi. Erwin Gonzalez gid man painit-init ano. Okay. Maayong hapon sa akon hinigug mga Iloy nanay ko Wilma palangga ko baw ha. Kamusta ka? Kabay nga ara ka sa maay nga kahintangan. Ari ako permi sa imo likod. Nagahigugma kag nagapadala sang pagpalangga sa kahanginan. So touch naman si Tawe. Na, Armon Tuarihinio, salamat gid. Mayong hapon Tita Wilma from Gina Herona Fernandez. Athea Kim Eriman. Mayong hapon Tita We, monitor lang kami diri from Murcia. Sa Murcia, mayong hapon ng dira sa inyo. Yes, dira man sa Kansilayan, sa iton mga suki. Dira, salamat. Alex R. Monteza, salamat mayong hapon sa imo. Salamat man mayong hapon man, aha. Alex Monteza, Homa Lumina, mayong hapon, Miss We. Yes, Miss Heaven, thank you, kid. Nagapasilong ako na'y diri sa Lacson, San Sebastian. Ara, kadagali. Okay. Siling ni Alex Montesa upod sa liwat sa maulanon kag matugnaw mo nga programa sa adlaw sang Lunes ang paboritong ang pabo nga pula wala kita sa programa mo. Kaina. Okay, Ricky Tuazon Sevilla, good noon ma'am. Thank you sir, good afternoon. Hineva Lucenio, hi Tita Wilma, good PM. Gapamati ang akon permi sa inyo pamilya. Yes, okay. Mayong hapon Tito We. Kag sa tanan nga nagapamati sang sininga programa ila binigid sa ako nanay Lucy Perez sang Barangay Kanlandog Murcia. Watching and listening diri sa Kuwait. So good morning sa imo dera and good afternoon diri sa amon sa Pilipinas. Halong kamandera. Tita We, patamyaw ko nilang abyan ko tani sa kanginan. Si Guillermo Gimo, Clarito, madamo gini salamat Tita We. Yes, Good afternoon sa This Is My Life. Kay Action Tita Wilma. Happy rainy Monday, kids sa imo. God bless. Be safe. Thanks, good Sir Alex Fuentes. Good afternoon sa imo. Nya, I'm listening. I'm watching. Thank you so much, Sir Alex Fuentes. Joanne Salmeti Isiha, good noon to Wilma Pagwit, happy birthday. Kay Manang Virginia Aguirre, kag belated happy birthday kay Sister Janet Salmete. Mayo nga po Tito Wilma, gwit ko lang akon bata. Melric Ligada Nambong, happy birthday. Salamat gid, God bless and keep safe. Miguel Nambong. Yes, good afternoon Ma'am Wilma and to all the avid listeners, especially to Malacca family. Keep safe everyone. God bless and protect all of us against pandemic and natural calamities. More power to ARB hashtag #1 AM station. Thank you again, Ma'am Elizabeth Malacca Gamala.
Tita, matugnaw nga hapon sa tanan. Monitor lang ko di sa balay with family. See you next week, Tita. Dalaan ta ka na limpyuan nga takway luluton. Diyos ko, hindi. Kung may matabuhan nga takway, di nga balik ba mga anak, hindi Good noon, Tita. Shout out ko lang si Tito ko. Alex Fahalungo, kag Tita Paragoy, kag si Mama ko Colya Diaz, sang Saint Dapdap, ang sakto na, Barangay Lantad sila sa Roslyn, Tanalgo Falezado Canosa, good afternoon, Tita Wilma, listening from Barangay May Tubig, Isabela. Sa Christine Taxi, OTTG, yes, good afternoon, kay Ederica Fort, balikan talang kamo karon. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Memorya kag syempre man titawe magluwas man sina ang Dr. Alfred sa Mangosteen Chocolate Stevia. May stevia na siya natural sweetener. So kung let's say may problema kamo sa inyo blood sugar, safe na safe ninyo ina nga imnon, di ba? Wala gid kamo dira iya problema nan. Amo na siya. Kag pagkatapos Tita Wilma, ang Dr. Alfred's Mangosteen Chocolate Stevia nami paginasa sa mga babayi bala nga bagong bata nagapasuso sang ila baby na kay iniiya ang puno-puno sang mga protein, vitamins kag minerals, natural, wala delikado para sa inyo kay why ni siya additives, wala man preservatives. Dr. Alfred's Mangosteen Chocolate Stevia kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea pwede mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Pwede mabakal sa tanan nga Sincere Drugstore, sa tanan man nga Wakong Chinese Drugstore kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Relax lang kamo dira. 1:58 Action Radio Philippine Standard Time. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang eton basahon sa sininga hapon nga mensahe, sulat sa eton sa ni Messenger, halin sa nagapatawag kay Bubok. Wala ko siya na-print out, no? Nagapatawag siya kay Bubok.
i-share niya ini para sa aton. Kag syempre, kung ano man da makomento ninyo karon, pwede man ninyo ma-share sa aton Facebook Live sa chat room, or pwede man ninyo ma-send kay Tita Wilma sa aton text hotline, syempre 0963-757-0874. Again, aton text hotline 0963-757-0874. Ang mensahe sa aton ni Bubok nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang kag maayong hapon sa imo? Sa tanan man nga nagaupod sa FB Live, no? FB Live sang This Is My Life sang Action Radio, kag sa mga nagapamati sa ila mga radyo. Tita Wilma, tawga lang ako kay Bubok. Gusto ko man i-share ining akon experience nga pamatsyag ko hindi ko gid malipatan man. Isa ini kahitabo nga sa diin daw di malas gid bala nga nahulog ako sa amon hagdanan. Ang natabo, Tita Wilma, ginakayo ko ang daan namon nga kabinet. Maayo lang gani, wala ko nauyatan ang martilyo sang mahulog ako. Amo lang na ang natabo, Tita Wilma. Pagkatapos sina, ginhilanat ako. Siguro nakibtan lang. Galing, imbis nga dalon nila ako sa manughilot. Gindala nila ako diri sa ospital sa Bacolod. Ara karon kay pag-check sa akon, mild COVID kuno ako. Di kundi wala kuya ka-enjoy sa akon bakasyon. Sa ospital ako nag-Christmas, kag nag-New Year. Naugot gid ko, Tita Wilma. Abi mo, bag-o lang ko nakagwa. Sangpet sa 2 lang. Sining Enero, nakapauli diri sa amon balay. Ang nabalaan lang sa mga tupad balay namon, nagbakasyon lang ako. Wala man makagwa ang asawa ko kag mga bata. Nahadlok sila nga mahibaluan sang mga tupad balay namon. Ang utod ko lang nga kamagulangan ginamon amo ang nagagwa sulod sa amon balay. Ako, syempre sa ospital lang, kag 5 kaadlaw ako, kag nakagwa sa recovery area diri sa amon lugar. Maayo man para hindi sila malatnan kung tuod gid man nga may COVID ako. Di mild COVID man lang to. Amo ginabasadya karon lang bala. Ang masakit sa akon ta, bisan wala na ko hilanat, ang masakit sa butkon ko, kag sa akon kilid ara gihapon. Nakita naman sa check-up ko na ang ginareklamo ko nga nakibtan ako. Nagpati man ang doktor nga nahulog ako kung nga aginhilanat ako. Nan amotong natabo, tita, maayo lang nakapauli na ako. Di kundi wala kuya na enjoy ang preparasyon sang Christmas. Abi mo pagpuli ko ginlampusan ko ang kabinet nga ginkayo ko kay amugid ang rason sa nga akon pagka-ospital nga daw sa akon hindi man tuod, Tita We. Pero sige lang, charge to experience. Maayo lang kay suporta to duman ang akon asawa kag duha ka kabataan sa akon. Ina lang, Tita We, ang ma-share ko sa This Is My Life. Salamat gid sa pagbasa, Bubok. Ay ho. Kita mo na, no?
Kay Bubok, salamat mayong hapon. Ipakadlaw mo man si Tita We sa piyak sang atong sitwasyon nga maulan nun nga panahon ano. Pero may ara na nga mga nagapamati nga nagakumpormi man na kay tisang pag-init giniya sang COVID-19 hila naton ka lang gapalayo ang tanan, mag-ubo ka lang, magpangatsi ka lang gapalayo ang tanan, di ba? Kay tungod na hadlok sila, what more kung mabalaan nila nga ay under observation na da siya, ay under quarantine na da bala si Amuni kay amo na aragoy. Na, di ba? Yes. Pero salamat na lang, natapos na ang tanan. Upod mo ng imo asawa kagang imo pamilya. Pasalamatan mo na lang ina. Na? Kag hindi mo na lang pagkanugunan pa nga wala ka nakapauli sa inyo balay. Ha? Okay lang to siya. Di galis, ang lantawon bala naton, masubo, masakit. Nga panumdumon bala, ay ginilanat lang ko, kinahulog ko. Ang sala lang kay tingin da, pasugot ka man dala sa ospital mo, tayo pahilot ka na. Kundi nag-COVID ka, pero mild COVID. So, but silingon, suspetso pa lang to. No, wala man. At so far, nag-okay naman. Pasalamat ikaw, no? Mamayo na nga na-check up ikaw, na? Mas maayo nga hindi grabe ang nabatsyagan mo kag nakapahuway kasang maayo sa ospital. Amo lang nagaling ang masakit-sakit kay ti wala mo ya ma-enjoy ang Noche Buena kag Medianoche ninyo during Christmas Eve and New Year's Eve. Amo lang na. Sige lang. Next time, amo lang mahambal ni Tita We sa imo bubok. Sa madason gani, kinahanglan halong-halong. Muna na ha, kinahanglan halong-halong, doble gid nga halong, triple pagani kung pwede mo, no? Hindi ka, kag isa pa, leksyon na ina. Nga kung anong ginakayo mo, kung anong ginapamanday mo dara, hindi ka magpalapit sa hagdanan. Kay kung makadaling ka, ti hagdanan, bala pa idalong, kundi bulid-bulid, pagpuk, di ba? Mayo lang wala mo na uyatan ang martilyo kung ara pa siguro na para ba lang let's say kung ma-accidentally knock on wood kung ano man ang imo nga pandayon dera ara ya sa salog ka lang matupa sa duta ka lang matupa hindi na maghagdanan pa kay kung may hagdanan ti may halintang ti mabudlay na ang himuon mo na lang para sa pamilya mo, bawi ka na lang subong, na? Bawi ka na lang, i-enjoy mo nga kompleto ka mo sa gihapon para sa sininga tuig 2021, na? Kag madula kag nadula man ang ila kabalaka nga nabatsyagan nanungod sa imo, na? Pinsara bala ko na mo tong diagnosis ng doktor nga may mild COVID ka, di syempre nabalaka ka, nahadlo ka, di ba? Pati pamilya mo nag-worry, ti Christmas kag New Year, nahadlok sila magwa, kay ti amo sina. Pero, pasalamat sa Diyos, subong, free ka na, hilway na, so safe ka na. So, padayunon mo nga mangin safe ikaw, kag padayunon mo man nga mangin healthy ikaw, para nga mangin malipayon kag padayon ang harmoniya kag kalipay sa sulod sang inyo panimalay. Pasalamat lang sa mahal nga Diyos, okay? Okay, bubok, ina lang siguro matugda ni Tita We sa imo sini nga ginpadala diri nga kabahin sang imo kabuhi nga natabo iya hay mga anak ko. Okay, sa ito dira mga palangga nga mga tagpalamati kung kamuman may mga istorya sa kabuhi nga hindi ninyo malipatan, nakahatag sa inyo sang leksyon, nakahatag sa inyo inspirasyon, pwede kid, na? Or problema nga luyag ninyo pangayuan sa personal advice ni Tita Wilma, pwede ninyo ina masulat kag mapadala diri sa This Is My Life. DYEZ, Action Radio, Penthouse, Wilrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Kung medyo mabulubudlay sa inyo ang pagwa kag pagpadala iya via post office, pwede man nga ma-drop by ninyo diri sa station. If not, pwede man para mas mahapos, arang aton arang aton nga, ni gani? Facebook page.
Ay, hindi sa Facebook page kay Action Radio Bacolod na iya. Pwede sa personal account ni Tita Wilma sa Facebook. Search nyo lang, Wilma Antupina Sugaton. Na may send message dira, pwede ninyo matype kag mabaton man ni Tita We. Ha? Okay, ay, alas 2:09, Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa ito man dira mga kauturan, kung nagpalanakit ang inyo kalawasan tungod sang katugnaw subong, kung ano gani na tugnawan ka lang, ano na sila, ginpanumuhot ka lang. Kung gani daw diri ko, sing ko dumas stiff neck ko, ba? Doon may panyawan, liniment oil po. Yes, kinahanglan, mamanyos ikaw, sing panyawan, liniment oil, na? Send mo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat. Yes, ayan hello. Mayong hapon sa liwat sa itong dira mga palanggaman nga mga tagpalamati sa FB Live, tawe. Yes. Ara dira ako baw sa May Tubig. Roslyn Tanalgo Felizardo Canosa from Barangay May Tubig, Isabela. Good afternoon, Tito Wilma. Again sa itong OTTG sa Operation Tulong Task Group. Na mayong hapon da. Ederica Fort, salamat gid. Good afternoon, nagalantaw kami. Mami Toys, na Sweetie Faniega Suguton. Dira sa may kabugwason, salamat gid. Mayong hapon sa inyo. Okay gid si Tawe. Mayong hapon, Tita Wilma, monitor lang kami nga nagatambay sa plaza sang ilog, kag dugay-dugay, puli naman kami sa Bago City. Noel Quintanilla Umania, ba nagalgaw-lagaw ka mo? Lucy Yanson, mayong hapon, idol ko ang tingog mo. Amangkot lang ko tani. Sang kapalaran sang Aquarius. Galantaw gid ko sa imo. Karon ang horoscope, bantayan mo lang, ha? Magbasa si Tita We sang horoscope. Mabatian mo gid ang horoscope mo, Aquarius. Eugene Gonzaga Jimeno, nagapamati kami diri sa VMA Global College Sumag. Bag-ulang natapos hatag quiz sa mga students. Yes, sir. Eugene Gonzaga Jimeno, good afternoon. May damo gid nga salamat sa inyo dara. Tita We, damyaw ko lang aton ka-action nga si Madam Dorel nga nagasaulog sang iya birthday today. O birthday ni Dorel how? Birthday ni Dorel? Dason pa? O dason pa ko no Noel Amar? Not today. For the coming days. Okay. Advance happy birthday kay Inday Dorel. Lina kay de Sir Noel Amar. Good PM Action Tito. We always monitor Japon kami diri sa Selen Homes. Happy Monday, may Tito. We halong kagid sa kihapon and God bless you always. Yes, Virgie Alpinda. Salamat man. Angie Besas. Good day, Tito. We kaladlawan ka story. Yes, oo man. Oo, sige, thank you. Say bye-bye. Halong. Pinky Saldivar, good afternoon, Tito Wilma. Sa maulanon nga panahon. Amugin na siya. Na? Okay, kay Miss Cherry Alimbo. Sa school, good afternoon. Thank you, Gid. Okay, no worry. Okay, Gid, Tito We. Thank you, Gid, Che. Okay. Kag magluwas sina, ay raman. Be? Lirwitz de Dios, good afternoon. Gamonitor gid kami diri sa Himamaylan City. Greet lang. Baligwat family, God bless Tito We. Yes, thank you, good Ana.
Pinky Saldivar, Rene Eboy, mayong hapon Tito watching live ko diri sa Cebu City. Tamyaw lang ko family Pastidios ang La Castillana. Keep safe, Negros Occidental. Salamat Tita Wilms. Nagatamyaw rin ni Boy Pastido sang Cebu. Okay? Sister J from other part of the world. Sister J, good afternoon. Thank you. Good and good afternoon. Stay safe, Mandera. Miss Margie Haniva and family, mayong hapon kag salamat kid. Balikan ko lang na karon. Okay? Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka. Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma. Yes, good PM Tita Liog Tamyaw sa taga Isabela sa family ni Cesario. Salamat gid. Juvie Miliesa Cortezo. Good day, Tito Wilms, watching from Brisbane, Queensland, Australia. Yes, kay Keith Hobart Helsinger. Thank you. Good afternoon to you and to your family. Na? Kag Tamyaw liwat sa taga Ilabo, sa Ilabo family, Milyaza family, ga-monitor gid sila. Lalo na si Nanay Brenda, God bless po Tita, salamat gid Juvie Milyaza Cortezo. Salamat man sa imo. Yes, kag magluwas man sina, no? Ang atong sini mga palanggaman nga mga tagpalamati sa mga naapektuhan dira balasang tubig baha, kinanglan magulo aligmat kita, ha? Kinahanglan kid. So, para man sa iton FYI segment for your information, ay nung aton mapaambit sa aton mga palangga nga mga tagpalamati, Tita Wilma, ang mga dapat naton himuon kung magbaha. Na? Mga mga pahanumdom naton sa inyo sa liwat, no? Kay tungod kabudlay kid. Tungod makasiling kita, mangin threat man ini or andaman sa kabuhi sang tawo ang pagbaha, di ba? Yes, so kinahanglan man naton ina handaan, kinahanglan preparahan, kag kinahanglan kita alerto man sa tanan nga tion. Kabalo kita nga ang pagbaha, syempre, baha, once we speak baha, tubig, na? Amo inang pagsaka or pagtaas sang level sang tubig gikan sa mga ililigan nila alagyan, no? Dira sa mga kanal, sa mga sapa, suba, amo na siya na nga kung kaisa may taytay o kung ano man nga klase sang form of water bala na amo na siya. So dira nagahalin, dira nagaumpisa ang pagbaha kay kun malapawan na gani na amat nga nagataas ang level sang tubig, kun matipo na ang madamo nga tubig. Posible sa nahambalan ni Tita Wilma,
mangin paandam ina sa kabuisang aton mga palanggaman nga mga tagpalamati kag yes dako man ina nga peligro sa aton mga propiedad. Kung may talamnan kamo, syempre sa inyo man puluyan, hindi sa tanan-tanan nga bagay. Kay kabudlay kid, kung masulob ang inyo puluyan, kag malubong sa tubig baha. Gani kinahanglan, mahibaluan man naton kung paano naton ini dapat preparahan. Actually, nagabaha kung may masiling bala, dako na, kag mabaskog na, ang ilig sang tubig nga nagalapta sa duta, di ba? Nagakatabuin na kung hindi na masarangan sang sapa, sang suba, sang kanal na, di ba? Nagataas o kung iban pagin nga alagyan sang tubig pakadto sa dagat, te karon. Kung magsugata pagid ang ano gani tawe, magsugata pagid ang tubig sa dagat kung magtaob. Amo na natawag nga high tide. Gabalik pag magbalik saka ti karon kung wala man sa mga puno sang kahoy nga maga-absorb sang tubig, wala sa mangita ginaiyang tubig nga daan alagyan na ti wala na nga daan ang nagahigop sang tubig ang kaugatan sa mga puno sang kahoy mo ti kun daw halos wala kag lagka na amo ina ngang tubig nagataas man kinahanglan kabalo kita kung paano naton handaan antes magbaha ang tanan. Likawan sa ting iban ara iya most especially sa mga kauturin naton ilang mga balay ara sa mga lowland, di ba? Sa mga patag. Ti kun tapos dira sa inyo ayun may mga tagas ng mga lugar. Kung mag-ulan sa may bukid, madalusos ang tubig sa idalom, wala alagyan nga maayo, nasugataon pa sang taob, magabahagid, di ba? Kag isa, pagid ka pahinumdum, kung ikaw nagaplano man sa pagpatindog sang balay, likawan mong patindog balay sa mga floodplains, sa mga lugar nga ginabaha, sa mga kilid sang sapa, sa mga kilid sang suba, no? Kag ara pagid, kung ano pagid nga preparasyon antes magbaha, kung may mga bato dira pang kakasunyo mga bato, mga duta sa iban pag ang iban pagin nga mga basura bala pangwaon nyo sa ginaagyan sang tubig. Kay kung wala na ililigan ang tubig, amo na nga nagataas ang level. Di ba Tita Wilma? Siguruduhon pagid nga naga-function ang drainage facilities sa mga kabanwahanan, sa mga kasyudaran na kay kung nagasupon na gani ang drainage system na amugid na magataas kag magataas pagid ang tubig baha. O di ba? Yes, Tita We. Ang magluwas pagid sinano pag gani Tita Wilma, hindi ninyo ang inyo na balang mga septic tank, hindi ninyo pagbutangan nga maglusot iya sa mga kanal kag sa mga maglusot sa kanal dila pakadto sa inyo sining sapa kay ti kabaho man, di ba? Regular gid nga desalting, dredging, widening kag pag deepening sang mga sapa kag mga suba. Kag padayon gid kinahanglan. Padayon gid nga magtutok, magmonitor sa dalagan sang panahon gamit ang syempre pamati sa mga weather updates ilabi na diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kag hibaluon gid kun daw ano na kun daw ano kabaskog sang hangin, ang ulan, daw ano gid kadalom sang tubig kun magbaha sa inyong lugar, hibaluon nyo na. Kag hibaluon man ninyo ang flood warning system kag evacuation plan sang inyo sini komunidad. Siguruhon nyo man nga nahibaluan ninyo ina, nahibaluan ninyo ina kag sang inyo man pamilya. Importante gid nga katultol kamo kundi ang evacuation area para in kaso por kaso ang miyembro sang inyo pamilya kabalo kamo kundi ninyo dalon. Ano ang inyo dapat himuon sa inyo mga pananom? Anong dapat ninyo himuon para sa inyo mga hinuptanan nga kasapatan, di ba? Kinahanglan ara kabalugid kita sina na
dugang pagid Tita Wilma, kung makabaton kamo bala sang paandam sang baha, mga alert bala na mga alert baw bantayan ginang mga lugar sa din posible madasig ang pagsaka sang tubig baha. Kag mamati gid permi sa radyo para sa mga advisory kag direksyon sa pag-evacuate kag kinahanglan magsunod kid baw mga anak kun maghambal na gani dira bala sa inyo nga bayaan nyo anay ang inyo lugar kag magkadto sa safety nga lugar sa mga evacuation center, unahan nyo gid ang inyo nga kaugalingon, ang inyo nga kabuhi. Hindi kay kasamiya kasami sang inang mga may edad-edad na, permi na kami, di ginabaha kabalo na kami sa amon, himuo naman na, hindi naton mapaktan. Ilabi na gid subong nga panahon. Nga wala ginapaabot nga amo sinakataas ang pagsaka sang level sang tubig. Nga hindi mapaktan nga ay nagalubong na pati bubungan sang balay, pati ang puno sang kahoy, punta na lang ang makita. Kung madasig kag mabaskog ang daludo sang tubig, mahingagaw mong kabuhi mo, hindi na, di ba? Kinahanglan preparado kamo nga may matinlo kamo nga tubig nga ilimnon sa inyo mga suludlan, sa posible man nga pag-utod sang serbisyo sang water system sa inyo lugar. Kag patapos ibutang man ninyo ang inyong mga kagamitan himuso na nga daan sa mga matagas nga lugar, kinahanglan himuon man. Kung imando na gani ang pag-evacuate, sunod na lang gilayon mga anak. Tandaan nyo, hindi magpanic, ha? Hindi magpanic. Kadto lang sa evacuation area, antes pa man bahaon ang inyo mga alagyan pakadto sa evacuation center. Kag antes man kamo antes man kamo magbiya sa inyo sinipuloyan, siguraduhon nyo man nga ang switch sang inyo kuryente, kinahanglan patay ang tangki sang gas na ka-off, kakasun ang tanan nga nakasaksak nga mga appliances. Hindi pag-uyatan paggamiton ang anuman nga mga di kuryente ninyo nga mga kagamitan kung ina ang nakaagi na basa, ha? O kung nakatungtong siya sa basa nga lugar. Siguraduhon gininyo antes kamo magbiya sa inyo balay nga serado gid ang inyo balay antes kamo maghalin. Tandaan nyo na ina. What if kung magbaha na Tita Wilma? Wala na kita mahimo kung magbaha na. Kung ang inyo balay okay lang nga klase sang pagbaha, pabiling kamo sa sulod sa inyo balay kung hindi nyo mabayaan kag sigurado kamo nga hindi man kamo ya pagbahaon sang sobra-sobra, or if not naman kung mabayaan ninyong inyo balay, pabilin lang kamo anay sa evacuation area. Ari pagid kung may talabukon nga suba o kung sapa, hindi na lang gid kamo magpaningwa nga magtabok gid, ha? Anuman nga pag-ilig sang tubig, masiling kaya nyo, kaya amo pala na kataas, amo pala na siya kataas, hasta pa lang sa tuhod, ay hindi gid. Kay basi, kung pag-abot nyo sa tunga, ang hindi gid kamo kahingagaw, pahigad. Hindi maglangoy, hindi gid kamo sakay sa balsa kung nagalapaw na ang tubig. Kung nagalapaw ng tubig sa mga suba o kung mga sapa. Kag pagid Tita Wilma, palayo kamo sa mga nagakalatumba na poste, puno sang kahoy, hindi gid kamo hindi na to mapaktan gulpi lang magdapya bala ang mabaskog nga hangin, paghuyop sa mabaskog nga hangin na kinanglan mangin alerto man kamo sa mga leak sang mga gas. Kinanglan may preparasyon man kamo nga flashlight na kinahanglan gid may battery. Ti subong nagauso gani mga chargeable. So, kinahanglan ipreparar nyo gid dira in your emergency light, in your flashlight, in your radio kung chargeable, i-charge nyo na nga daan, may reserba kamo nga battery para ma-update ninyo ang tanan nga nagakatabo. Di ba? Yes. Kung anuman ang mga nagakatabo, ti ara, tagsa-tagsa ka banwa, tagsa-tagsa ka barangay, may ara kita Disaster Risk Reduction and Management Council. I-report gid.
kinahanglan gid. Hindi bala Tita We, amo to di gani nga aton nga kaina bala sang aga to, di bala? Nga gin interview ang aton sa ni Provincial Disaster Risk Reduction and Management Head sa nga probinsya sang Bacolod nga si Dr. Sef Farger Hart Kailian nga suno sa iya magabulubaskog iya nga mabulubaskog nga mga pag-ulan sa probinsya tub-tub panibuas ang nga gina-alert kamo no ang advisory ginapatumod gid sa mga pumuluyo dira sa norte nga bahin sa aton probinsya sang Negros Occidental. Kinanglan mangin alerto mag-ulo aligmat sa tiun sang kagabihon tungod sang taob. Indi gid kita magsalig, indi gid kita magkumpiyansa. No? Kinahanglan himuon naton ina. Ha? Amo lang na, bisan gamay lang na, nga mga informasyon nga nahatag ni Tita Wilma sa inyo sa sininga hapon. Bisan diin ikaw sa kutob sa malabutan sang aton pagpangalagad sa sininga hapon. Importante nga makahibalo kita sang aton dapat himuon. Iban dira kinahanglan, may ara ka mo dira, hindi kami natawi kabakal nga masilinga, mabakal ka mo da sang kung ano nga dapat ninyo kaunon, hindi kung may ara ka mo da mga dilatas, da mga noodles, ang bugas ninyo safety hon, kay inaya preparasyon in kaso por kaso, no? Mga uga na kung ano dira nga inyo mapreparar kay hindi gid naton mapaktan ang panahon sa karon. 2:30 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Tita Wilma, enough na naanay dugangan talang na galing, no? Sa ito nanay dira mga kauturan nga ay gusto nila mag-loan, no? Gusto nila kwarta ka gusto gid mag-loan ara lang sa Golden Sand Finance Corporation. Agapasumbanwa mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y saysay ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya at palanggan. Madayong aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton mga kauturan dira nga nagasaulog sa ila birthday today. Happy birthday sa inyo. So standby pa na naman sa atong sani horoscope karon nga adlaw. Okay, sa horoscope para karon nga adlaw, bantayan naton ang bantayin yung inyo tagsa ka zodiac sign, ha? Bantayan yung inyo tagsa ka zodiac sign para man sa atong horoscope karon nga adlaw. Tita We, yes, unahon naton ang zodiac sign nga Capricorn. Para sa Enero 11 nga horoscope. Pamati Capricorn. Kung anong imo sini nga horoscope. Ang mga Capricorn, ang mga natawo, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Abi mo subong nga adlaw, puno ikaw sang paghangok. Inang imo pagka mahinang panon, magamit mo ina para nga malampuwasan mo ang tanan nga mga pagtilaw sa kabuhi. Ginausoy mo man ang maayo nga banas para sa imo kaugalingon, sa imo buwas damlag, maswerte mo nga mga numero 22, 51, 11, 43, 35, kag 5. Cobalt blue is your lucky color. Aquarius. Yes, Aquarius? Ang mga Aquarius na tao Enero 20, tubtub Pebrero 18, ang imo abilidad, ang imo abilidad sa imo iya ikasarang kundiin man ikaw nga bahin, no? Sang imo career, maangkon mo ang kaayuhan kun imo ina paninguhaan. Gani, amo na siling nilabla, magpangabudlay ka, magsakripisyo ka, kang magpaninguha para sa imo kaayuhan. Kinanglan mo gidiya, pagpaninguha para nga mag-ayuhan ikaw sa ulihin. Batian nyo na sa atin mga young ones. Mga maswerte ninyo nga mga numero Aquarius 8, 53, 32, 20, 12, kag 45. Brandy yellow is your lucky color. Sa mga Pisces naman, ang mga Pisces na tao Pebrero 19, tubtob Marso 20. Pisces, suno sa imo horoscope diri, satisfied ka gid sa imo trabaho. Na may energy sang kwarta nga mag-aabot sa imo. Ba gani kinanglan mangin alerto ka para nga hindi ka maagyan, malampuwasan kabla kang hindi mo maangkon. Kinanglan alert ka karon nga adlaw Pisces. Para maswati mo nga numero 3, 12, 25, 34, 45 kag 21. Crimson red is your lucky color. Okay. Ang mga Aries na tao Marso 21, tubtub Abril 19. Ano naman ang horoscope ninyo mga Aries? Ang kwarta among naghahatag sa imo sang kahilwayan sa pagpamakal, sa pag-shopping. Kinahanglan suno sa imo horoscope Aries, mangin wise ikaw para hindi mauyang ang tagsa kasentimo nga imo ginpreparar. Mga maswati mo naman nga mga numero 8, 53, 11, 45, 25, kag 32. Your lucky color is satin white. Sa mga Taurus, ang mga Taurus, mga nataw Abril 20 to Mayo 20, ang imo Taurian, relasyon sa mahal nga Dios, ang mo makahatag sa imo sang kalipay, kag maayo nga kabuhi. Kinanglan ko magpasalamat ka, itudo mo na ang pagpasalamat sa iya wholeheartedly. Maswerte mo naman nga mga numero Taurus si Ace 12, 38, 40, 24, 10. Yes, royal purple is your lucky color. Okay. Sa mga Gemini naman, ang mga Gemini, amo ining mga netaw Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Tiuna para paminsaron mo Gemini ang mga bagay-bagay nga kinahanglan mo nga bag-uhon sa imo kabuhi. Ano ayhan ang mga bagay-bagay nga ina Gemini na kinahanglan bag-uhon mo ina. So no sa imo horoscope, himuon mo ina subong na
Maswati mo naman nga mga numero 3, 35, 20, 38, 32, kag 12. Dollar green is your lucky color. Ina ang unang abahin sa itong pagbasa man sa inyo mga zodiac sign para sa itong tagsa ka horoscope. Hindi ginaton anay pagkalimtan ang para naman sa complete management sa aton siniliver o kung ang aton atay amo ina ang DTX5. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe,
lampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Dios, good PM. Tita, monitor kami di sa Maymaylan City. Please greet lang sa pamilya Baligwat. Angie Besas, Tita We, kaladlawan ka story. Yes, kakain na to sa story kagina, no? Dira kay Love Alimon Besas. Hello, menina, keep safe always. Yes, indeed. Gina, sister, good afternoon. Present from Singapore. Keep safe all. Okay, dear. Thank you, Ken. Alas 2:50 na Action Radio Philippine Standard Time. Padayunon anay ni Tita Wilma sa pagbasa ang mga nabili naton nga mga zodiac sign. Para karon nga hapon, karon nga adlaw, Lunes, Enero 11, tuig 2021. Cancer na tatutawe, no? Ang mga Cancer, amo ining mga netaw Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Abaw. Abi mo bala Cancer, kamo nga mga Cancer, ang inyo vibration, ang vibration sa inyo pagkatao karon nga adlaw, amo ina maka-attract sa oportunidad. Kinanglan mangin maalam kamo sa pagdesisyon karon nga adlaw. Pamensaron gid ninyo sang maayo. Mga masuwerte ninyo nga mga numero 5, 11, 38, 35, 42 kag 21. Mango orange is your lucky color. Sa mga Leo naman, ang mga Leo, amoy ni mga natao Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Yes, Leo. Ang kwarta mo, halin ina sa imo non-physical energy. Mambot silingon, dumahapos lang, no? Mangin malipayon ikaw, kung simplihan mo, kung pasimplihon mo pagid ang imo lifestyle. Kag suno sa imo horoscope Leo, kinahanglan proteksyonan mo man kag atipanon ang imo ikaayong lawas. Mga maswerte mo nga mga numero 5, 35, 12, 22, 32 kag 40. Sapphire blue is your lucky color. Virgo. Ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Ikaw Virgo, magsalig ka sa imong creative expression. I-appreciate mo ang mga taong ara sa palibot mo. Kag kinahanglan magyuhom ikaw permi para mangin mamag-an ang imo adlaw. Masuwerte mo naman nga mga numero. Hay nga mga anak mo. 3, 12, Justice is 24, 35, kag 21. Amethyst violet is your lucky color. Sa mga Libre naman, ang mga Libre ni tao Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. 22 lang titiwe. Ang mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, ang imo financial freedom. Amoy na maghahatag sa imo sa maliphayon nga kabuhi. Kontrolado mo ang oras mo para sa kaugalingon mo. Kinanglan hindi man magpagusar, Scorpio, no? Maswerte mo naman nga mga numero 15, 34, 32, 41, kag 14. Shocking pink is your lucky color. Ang mga Sagittarius naman. Ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Abi mo ba lang imo kalipayan? Ang imo kalipayan ara lang sa imo kaugalingon man. Kakinahanglan imo ina pasangkaron ay pasangkaron mong imo maayo nga balatyagon na himuon mo ang pagpangamuyo para nga mahilayo ang kaugalingon mo sa mga malain nga mga vibrations. Ano naman ina? Mga maswerte mo nga numero Sagittarius, 7, 43, 35, 20, 15, kag
Chestnut brown. Chestnut brown is your lucky color. Okay. So, nabatian natong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para karon nga adlaw. Relax lang ka mo dira, pero prepare kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Xanthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himualin sa soya, balunggay kag Xanthone. Ang kafe nga suwabing aroma, suwabing timpla kag suwabe ang sabor, nga sa diin may mga vitamins, minerals, may insoluble fiber pa. Inang insoluble fiber, amo inang nagatinlo sa aton colon o kung aton mantinai. Xanthone Plus Coffee Mix, may kapi ka na, may bulong ka pa. Dara lang, balik pa si Tita Wilma pagkatapos ni. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapas... Hi, kay Eda Venzula. Good PM to one. Shout out lang sa mga taga-Granada. Okay. Keep safe, Bacolod. Yes, thank you, good sa inyo, no? Good afternoon, Tito Will. Mag-monitor kami dyan po ni Nanay Isabel. Diri sa Canetown, Victorious. Salamat, gid, Tita We. Yes, shout out lang da. Miss Margie Haniva, again, salamat mayong hapon. Kay Nelson Salvadero Mangilan Jr., nga nag-upod man sa itong sa sininga hapon. Kay Randy Artiaga Santesas, nag-upod man kay Tita We, subong sa This Is My Life. Salamat gid sa inyo. Good PM tawitam yaw liwat sa taga-Ilabo family, Milyasa ga-monitor gid sila, lalo na si Nanay Brenda. God bless po, Tita. Salamat gid. Thank you gid sa inyo, ha, mayong hapon kag salamat sa liwat. Rini Eboy, go watch live lang ko diri Tita We sa Cebu City, tamyaw lang ko family Pastidio. Sangla Castillana, keep safe, Negros Occidental. Salamat, Tita Wells, nagatamyaw, Rini Boy Pastidio sang Cebu. Okay, Angie Besas, salamat man sa imo. Okay, enough na ina. Salamat, gid sa inyo tanan. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Happy birthday sa manghud ni Nini Janet. Happy birthday ng Nining, January 11. Kag, yes, advance happy birthday kay Inday Grace, halin kay Inday Norma, halin man diri sa amon sa Action Radio. Kag, syempre, Tito Wilma, kay Sis J dira sa liwat mayong hapon, salamat gid. Ara siya nagupod sa iton extra halong sa mga ulanon nga panahon. Salamat gid. Kag mayong hapon lang dira sa may Takuling na dira sa Takuling kay Roger Harmisida.
Hasermida. Sir, thank you so much sa pag-upod mo kay Tita Wilma karon niya nga hapon. Tita, katugnaw sang hapon, monitor lang ko di sa balay. Okay. Salamat, Gen. Alas 2:58, Action Radio Philippine Standard Time. Sa liwat si Tita Wilma nagapangabay, nagapangabay gid sa inyo sa pag-upod sa eton sa pagpangamuyo sang orasyo emperata baytog sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Hapon, yes, Miguel Nambong, salamat kay Miss Margie Nivay Adeleos. Thank you. Martin Aliling, kay Rosalina Arellano Espadero, may damogin nga salamat. Sa ulan neton malabutan, salamat man sa inyo. Tiunas ang pagpaalam ni Tita Wilma, pero antes man ito na Bible verse for the day. Halin sa Acts chapter 2, verse 38. Peter replied, "Repent and be baptized,
every one of you in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit. I can't say goodbye. May damo gini salamat mga palanggan iton nga mga tagpalamati. Halong kita sa maulanon nga panahon neton. Halong-halong gid kang magulog aligmat gid. Magbantay kita tanan. Buwas na naman updanay kita sa standby sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!